Mga ka-K5 makita naton ang isa ka tower signage kung saan diri nagsaka ang isa ka lalaki ka nagpahayag nga for the content ang tanan nagud nga makalikom sa madamo nga followers kay makakwarta kay Meta para nga may inogpawulong sa iya anak nga may sakit. For the content lang ang tanan kag gusto lang nga mag-trending ining tinutuyo sang Ilonggo vlogger nga nagsaka sa tower signage nga nahamtang sa Plazuela 1 sa Diversion Road, Mandurriao. Hapon sa Gabriel G. sang napinsaran ni alias Jumon, 30 anyos, nga pagsaka sa tower para sa imo niya content. Sa pagsaka sini, dala niyang Bluetooth speaker, pana kag tirador. Tungod sa putok-putokan sang tower, siya ang magasaot kung tani. Nag-absent pa sa trabaho sini sa construction. Kagagod nga mahimo ang peligrosong aktibidad. Agod nga makakwarta kay Meta para may pabulong ang iya anak. Kamay balatian lakip ng iya iloy. Ngayara karon sa panwasang haniway. Pero wala na nahimo paninso man ang content. Pangud na alarma ang publiko. Kagilayon niya gintawgan sa pulis. Natigayo naman siya ka na rescue. Kag nagpabutyag sang balatsyagon. Kayang kung ma'am kang ang anak ko bla operahan siya. Diri sa sa may ngalangalan niya. Kay kung magkaon siya, nga sulod sa ilong niya kay bulaya maginawa bla. Magkadto kami sa Western ginahambalan lang kami nga bla. Sige tawagan lang namon kamo para makasweldo ko dad kay Mita. Okay. Para mabuligan ko ang anak ko kag tapos ang nanay ko bla. Payag naman sa pulis matapos ang insidente. Kung nagka-problema gid man siya, i-try naton nga i-reach out kag ibuligan ni siya. O nga kung anong mga maayo makapabulig siya nga mabuligan ng iya bata, at least maganagan ang iya nga problema, cause ni siya sa kakugmat kag alarm sa public. So if ever nga reach out naton yang iya nga family kag ma-check naton ang iya nga background, wala siya mental health issue, posible nga pagkapasakaan naton sa kaso sir. Kag mga ka-K5 nagpalabot naman sang mensahe ang kapulisan sa mga vlogger kag tuyo nga mag-vlog nga dapat mangin aware sila no sa ginahimo nila nga mga content kag ti wala gid sang problema nga maghimo sa sining aktibidad, pero kon ang content nila nga nagatugan na sang kakugmat sa publiko ini na ang or may pagatubangon na sila nga konsekwensya. Balita nagikan sa may distrito sa Mandurriao. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 no sa pa. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.